Si mama, si papa, kasi ako manghod. Gamat-amat na sila pang grocery. Wala man kami lapsag sa balay. Wala man kami bata dito. Pero gabi binaka na sila diaper, gatas, kag mga grocery nga kung ano-ano pa. Hi! Ako gani iniwat si Apolonia nga madamo nakikita sa palibot niya. Ari ako subong. Kaya nanamian ko sa natabo sa akong punsod sa Roa City. Subong daw kasadya lang nga daw may ara kita nga ginatawag nga community barters sinang ginatawag nga Rojas nga akong punsod na ginapabugal gid sa tanan nga seafood capital of the Philippines, which is ang Roa City. Tanami lang kay muna dabi bisan may muna tanga ginatawag nga pandemya sa subong nga tinion ang ginatawag nga COVID. Aside from that, may ara kita daw ginakasadyahan kag daw may gina-look up kita wala nga pagkabuwas sa aga na kung ano naman ba yung manami i-barter kag ano naman ba ang gusto ko barteran sa sinaa komunidad. Te man arin gamay na nga pabalo na nakita ko isa sa post ng mga review sa newsfeed ko before lang. This week lang siguro or last week. Maybe nakita ko nga. So, una, pagaling na gina-perform sa mga taga-Rojas ang ginatawag na barterana. Isa ng mga ninuno, pabala naton. Doon manami lang gid sa pamatsyagan nga sa subong nga henerasyon. Daw gina-perform kag ginaubra naton ina sa pagkadlaw-adlaw. Nami lang gid nga kudos lang da sa tanan nga admin sa luto. Nami ang natabo kag pasalamat ko kay do medyo may ginalantaw-lantaw ang kasi tao sa Roa City nga nami pamatian kag nami sa mata. Nami lang gid nga ginpadayon naton ang aton nga henerasyon sa subong sa sining barteranay ito ginpalik lang naton sang una ang ilang nga gindak-an. To history repeat itself pagka kudos da sa inyo sa luto ko ta. Kung sinuman ka mo. Yala, pero istorya lang ako sa inyo gamay. Nakibot ko, so daw nagligad pila ka adlaw gid pala. Ang akon Iloy, ang amay, pati ang akon utod, member na sa ginatawag nga martyr community dira. Ang lain lang ya kay ako, gusto ko man tani mag-barter. Like kay hindi pwede, kaya rin kuya sa lain nga nasyon. Doon nami lang ya kay at least akong pamilya ga participar sa ginatawag na nga bag-o nga trend sang Roa City. Nami lang ya kay do ang mga gamit sa balay nyo nga hindi na tani magamit or hindi na may ara na kamubag o gusto nyo na i-dispose, hindi naman mapaligya, pwede man magamit pa, hindi pa man sira, pwede pa barteran. Ang manami pa daya kay ang imo gusto i-barter nang hindi magidya sang katupong, gidya sang kantidad sang imo yang bagay, pero gusto mo gid bala man dira ang essence. Mabarter ka man sang dako, sang gamay, sang mahal man sang hindi, ang essence dira ay nagahatag ka sang kalipay sa bag-o nga pamilya, ginahatagan ka man nila kalipay as well as kay ikaw pinparteran nila. To kanami lang sa taging pusoon nga may muna kay sa liwat gidalahi ti ako pamilya. Wala nga namian gid ko sa inyo da. Padayunan niya ha. Kag lastly, ina yang ginatawag nga parteranay sa kabubuton mo inaiya kag sa imo nga kanami nga pamatasan mapaagi kung ano gid imo mahatag sa indi. Tani lang maara gid hindi kini madula sa isa ka tawo or sa isa ka butang nga muna nga trend subong nga wala sang may medyo negatibo. Pero hindi na ayun ninyo pagpanumdumon kaysa siniya kasuporta gid kuya sa barter nga ginatawag sang Rojas kay nanamian kuya sang kakatabo kay dumay pagkaisa gid kita yang ginatawag sa sini nga pagbuligay kag pagkaisa sa ginatawag sang Rojas City Barter Community muna kudos padayon ninyo ina mga admin ha tani makabulig pa kamo sa mga may kinahanglan gid ta tao. Si mama, si papa kasi ako manghod
Gaamat-amat na sila pang grocery. Wala man kami lapsag sa balay. Wala man kami bata dito. Pero gabid binaka na sila diaper, gatas, kag mga grocery nga kung ano-ano pa. Nakibot ako ya. Pero wala ako nakig. Despite na namian gid ako ya. Kag padayon na ninyo. Saliwat padayon na. Okay?